Ang isa ka ulay nagabusong kag magaanak sang isa ka bata nga lalaki. Kag pagatawgon siya nga Emmanuel, nga kun sayuron ang Dios kaukod naton. Sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Espiritu Santo. Amen. Maayong hapon, Western Visayas, kagbugos nga kalibutan. Kabay nga ang Diyos nga makagagahong, magabindisyon naman sa aton, sa sinigid nga kahaponanon. Kag ang aton programa, amo ang Emmanuel, nga konsayuron ang Diyos, kaupod naton. Kag ang pulong sang Diyos, nagasiling. Magpanawag ka, kag sabton kaniyawi. Magsinggit ka kag magsiling siya. Yari ako kon imo kuwaon ang singkaw sa imo tupad. Ang pagbasol kag malain nga hambalanon. Kun magkabalaka ka tungod sa mga ginagutom kag magahilway sa mga ginapigos. Ang imo kapawa magasilak sa kadudulman. Ang imo gabi maging kaangay sa tungang ugto. Pagatuytuyan ka ni Yahweh sa gihapon, paghatagan sang kasulhayan sa mamala ng mga duog. Kun iya ipabaskugon ang imo mga tul-an, maging kaangay ka sa harden nga sa gihapon ginatubigan kaangay sang tuburan nga tubi sa gihapon. Igapatindog liwat ang nagadugay na nga narumpag pabagyuhon ang daan nga sadsaran. Pagatawgon ikaw nga manog kayo sang naguba nga pader. Ang manog kayo sa mga balay nga naguba. Kun imo untatan ang pagpakamalain sa adlaw nga inukpahuway, kag ang paghimo suno sa imuluyag sa balaan nga adlaw. Kun imo pagatawgon ang adlaw ni Yahweh nga adlaw sang pagkinalipay kag inugpahuway kag padayunon ini nga maging balaan kun imo ini pagatahuron sa di pagsunod sang imo dalanon sa di paghimo sang imo luyag kag sa di paghambal sing malain. Imo makita ang kalipay kayawi sa kahitaasan, magmadinalagon ka nga nagapangayo kag nagapagpagaiyahan mo ang palanublion sang imo amay nga si Jacob kay si Yahweh nagasiling sini ang pulong sa Dios, no? Aton pasalamatan ang tio naman ini sa aton nga pagpanumbalik sang sininga programa nga amo ang Emmanuel. Ako maging imo, yara ako sa imo subong sang pag-upod ko sa kay Moises, hindi ko ikaw pagpabayan. Magpakabakod ka kag paisuga ang imo kaugalingon kay ihatag ko sa sini nga katawhan ang kadutaan nga gina saad ko nga ihatag sa ila mga katigulangan. Gani magpakabakod ka kag magkabuhi sa suno sa bugos nga kasuguan nga ginhatag sa inyo sang akon alagad nga si Moises. Dili ka magliso sa tuo ukon sa wala kag madinalagon ka sa bisandiin ka magkadto ang pulong sa Diyos, no? Subong man nga ang pulong, no? Sili niya, magpanawag ka kag sabton
ka ni Yahweh, sabton ka sa Diyos, no? Ang aton kinahanglanon ang pagpanawag sa mahal nga Ginoo, no? Sa halos kon may chimpo kita, kag bisan yara kita sa katulugon, no? Yara kita sa kagabihon, no? O kung sa kagahon man nagapanawag kita sa mahal nga Ginoo, nagaangot kita sa iya, no? Kag silingli, no? Magasinggit ka kag magasiling siya, yari ako kun imo kuwaon ang singkaw sa imo tupad, pagbasol kag malain nga hambalanon. Kinanglan tinluan ta ang aton takipusoon, kay kun magsinggit kita, magpanawag kita sa Ginoo, no, iya kita pagasabton kun kuwaon naton ang yara nagalipod sa aton mga huna-huna, sa aton mga tagipusoon, ang mga dagta nga yara dira, ang mga dagta nga yari sa akon tagipusoon, sa huna-una, sa bugos nga lawas kalagkag espiritu, no? Kag siling niya, kag magahilway sa mga ginapigos, ang imo kapawa magasilak sa kadudunman, ang imo gabi maging kaangay sa tungang ugto, no? Ang bisan sa kagabihon, no, kun ara ka kay Jesus, do pareho lang tungang ugto, no? Ugto adlaw yara, no? Yara lang kita sa pagpangabuhi nga sa kasanan, no? Amo na siya. Pagatoytoyan ko, no? Pagatoytoyan ka ni Yahweh sa gihapon. Paghatagan sa kasulhayan sa mamala nga duta. Tagaan niya kita sing kasulhayan. Basta kun ikaw ya, no, mahimpit ikaw bala, no, wala sing kasawayan sa imo nga nagapangabuhi ikaw nga isa ka Kristohano, no. Kag siniya pabaskugon ko ang imong mga tul-an, no. Maging kaangay ka sa harden, sa gihapon ginatubigan, no? Kaangay sa tuburan nga may tubi sa gihapon, no? Kag ipatindog liwat ang matugay na nga narumpag. Pabangunon ang daan na sadsaran. Pagatawgon ikaw nga manog kayo sa nagaguba nga pader, no? Pareho, no? Kung yara kaya kay Kristo, yara kata kay Jesus, no? Kag kun may makadto sa imo nga mga malapit sa imo nga naguba ang ilang na pagpangabuhi, no? Maga-counseling sila sa imo, maga-istorya sa imo. Kag kun pangabuyuan mo sila, kag i-counsel mo sila sing para puro lang kayuhan, no? Kayuhan nga nasandig man sa pulong sa Diyos, no? Ang ilang nga guba nga pag-asaway, pagpangabuhi, imo makayo. Tungod nga nagaangot ikaw kay Kristo, no? Pagkayuhon niya ang tanan nga mga sadsaran sang imo, no? Panimalay. Kag muna sa, no? Kag pakay kay uhon ina san Dios, ibalik ya kamo, no, sa insakto, no, nga pagpangabuhi, no, indi ya na paggubon ang inyo pagpangabuhi nya kun imo untatan ang pagpakamalain, no, sa adlaw nga inogpahuway kag ang paghimo suno sa imuluyag sa balaan nga adlaw kun imo pagatawgon ang adlaw ni Yahweh nga adlaw sang pagkinalipay kag inogpahuway kag pagadayawon ini nga maging balaan kun imo ini pagatahuron sa di pagsunod sang imo dalanon, sa di paghimo sang imo luyag kag sa di paghambal sing malain, no? Kinanglan untatan takid, no, ang ato ni bilang nga bakba, no? Kung ang bakba mo dalitan, no?
Daw siling mo, daw wala ka sang Diyos, wala ka siling ko, siling mo bisan profesional ka pa. Kun ang ba-ba mo ni tama ka tigdas, pahambalon, no? No, amo na bala, no? Sasan o to, may ginsaway mang ko, no? Sa kabataan ko. Nga ang aton nga ba-ba, kinanglan, no? Ang nagagwa na da, ang nagakawa sa bibig mo, halungan mo. No, hindi sila nga maghambal ka. Daw subong lang sila mo nga. Wala kaya imo tinapusan. Wala kaya tinunaan. Kay bisan grade 1 ka lang gani nga tao, no? Kun may ara ka pinanilagan, kun baga may itikit ka nga kung tawgon bala, no? Ti amo na siya ang kinanglano naton. Hindi iya sila nga ang pagwa sa aton nga mga bibig. Hindi maayo. No? Amo na gani nga kinanglan gali kung bago kita nga maghambal, no? Pamanandungan ta na anay. Kag pangamuyuan ta. Bisa nga siling mo, ara na sa akon sa imo na una nga matalabinas na ang imo nga bibig sa paghambal sang hindi maayo, no? Dapat naton halungan gid ang aton nga bibig. Kay bisan ano sa imo ka manggaranon, bisan ano sa imo ka profesional, pila pa ka degree o kung pila pa ka kurso ang natapos mo, kung ang bibig mo, ang ba-ba mo nga ini, hindi mo paghalungan, haboy ka lang nga haboy sang hindi maayo nga tinaga, no? Hindi gid ina maayo utod ko kay Kristo, no? Kay bisan isa lang ka kahambal, no? No? Kung nagahipos lang, kay ang iba na diriya sa paghambal kisa, no? Yes lang nga yes. Di ikaw ya kung tigdas kaya pambalon, no? Mas maayo pa ang ginahambalan mo nga makapaubos sa imo, no? Kay ang mapainubuson nga tagipusoon, no? Malapit sa Diyos, malapit sa ginharian sang langit, no? Amo kita sina, amo na ang aton nga ginahandom, no? Nga makapaubos kita. Kagbay, mapainubuson kita nga tagipusoon. Di, sina ang makahimo, no? Kun wala ang Espiritu sang Diyos sa imo, hindi ta nakahimo, no? Kay nga, ang nagadikta sa imo huna-una, ang bugal, no? Tiyan mo na, ang bugal na kinanglan, ato na saya gapuson, dugmukon, no? Kagpagwaon sa lawas, kagdira mo ilansang sa cross na Jesus sa Nazaret. Kay nga, nagkarediri si Jesus, agod sa pagkuha sang tanan naton nga dagta, sang tanan naton nga sala, no? Ginpangin matyan niya na sa cross, agod nga mahilway kita sa sala, no? Kag mabag-o naton ang aton kinaugali para nga maangko naton ang kabuhi nga wala sing katapusan. In Jesus name. Amen, no? Kag amo ni sila niya, imo makita ang kalipay, no? Kay sa kahitaasan magmadinalagon ka nga nagapagabagyo pangabayo, no? Nagapangabayo kag nagapanagiyahan mo ang palanublion sang imo amay nga si Jacob kay si Yahweh nagasiling sinini. Kung tikon himpit ikaw kag maayo ikaw, no, nga pamatasan, no, ang tanan, no, nga mga kauturan naton nga may maaluan sa tagipusoon, ipapanubli ya pagani sa imo ang ginharian, no, hindi lamang duta, no, kayamanan o kun propiedad, kundi ang ipanubli sa aton sang mahal nga Ginoo ang langit, ang ginharian sang aton Diyos nga makagagahom. Na kung kita sa tiun nga iya kita kuwaon, maangko naton kabuhi nga wala sing katapusan. In Jesus name. Amen. No? Kag nagapasalamat man kita sa aton nga mga kauturan nga yara dira subong sa gwa sang pungsod Pilipinas, no? Dira sa US, no? Pagkita kita kanay
ina Ate Joliet, kanay Kuya Boyet, kanay Cynthia, no, pagida itidra sa tanan nga nagaupod man kay nagapangamuyo kita dra sa panimalay ni Lumboy, na inining Arlene, no, kabay nga yun gid no ni Jesus si Lian kag si Aryan. I-bless gid sila, no, si Jusel man i-bless man si Ante kag si Tiyoy, no, kabay nga bidisyonan kamo sa mga Ginoo sa bilog man nga Canada, no, pagidait man sa tanan tada nga mga kautura, no, kanay Brad Nelson dira, no, pagidait kida sa inyo kag upod man, no, sa Hong Kong, no, kanay nay Sister Anna, no, nay Sister Diz, no, nay Olma, no, kabay nga ang Diyos magabendisyon gid sa inyo, no, kag upod man, no, sa Singapore, no, gapangamoy kikita dira sa tanan-tada nga mga kauturan ni Sister Michelle, no, kabay nga bendisyonan gid kamo sa mga Ginoo sa tanan nga katapo sa komunidad sa ang Diyos gugma bisan pa dira sa Taiwan, no, pagidait kida kanay binbin, no, upod man, no, sa kanay Arman, no, sa iya panimalay, kag siyempre ha happy birthday gid, no, sa tatay ni Brad Arman, no, ara kami da kay na sa binabista, no, kabay nga ang Dios man magabendisyon sa iya kag 70 years old na siya subong adlaw, no, kabay nga ang Dios, no, magpakamaayo gid sa inyo bugos nga panimalay kay katahuman ko nang imo nga ginikanan makalabot na sang makalampuwas sa 60, 70, 80, no, talagsa na nang kasubong kita sa 90, 100, no, bihira na gid lang niya, no, talagsa lang niya ang mga tao nga makalabot na, no, but silingon niya grabe gid ang pagpalangga sa Ginoo, no, sa mga mata, sa mga tao nga malawig ang kabuhi, no, kabay nga ang tanan nga nagapamati subong nga tion pagkabindisyonan sa mahal nga Dios, no, kag subong naga birthday man ang kauturan ta dira, no, kapo nag-attend dito sa anniversary man dito sa Miag-aho, no, happy birthday gid sa inyo kag sa tanan nga naga birthday subong, eh, no, happy happy birthday gid, no, kabay nga ang Dios maga bindisyon gid sa imo si Helda gani, no, kay leap year na sa mo, no, ti sa kun leap year kagali, no, daw ang imo nga birthday di ba lang nga kisa astala ang calendar kisa 2028 lang, no, amo na 28 29, no, nag ang February nga bulan amo na kisa nga may mga kauturan kita nga ang ila birthday amo sina, no, tikabay nga i-bless sila ni Jesus, ah, no? Kag subong man sa kauturan ta sa tayo, sa ano, Malaysia, no? Pagidait man dira, upod man sa Middle East, no? Dira sa mga kauturan ta, dira sa Saudi Arabia, no? Sa Dubai, no? Kung sa diin man sila sa Iraq, no? Pagidait gida sa tanan nga nagaupod gid sa aton nga programa, kabay nga i-bless gid kamo ni Jesus, no, upod man dira sa Metro Manila, pagidait man sa Negros, no, kaya nang inanay Joe kay Tay Duming, no, upod sa ila kabataan kagkapuhan Sir Elsa, no, Sister Nancy Bareses and family, Sister Fee, kanay Brad Romulo, kanay Tay Lily, no, sa tanan-tada nga kay Nanay Yolanda ka kay Resley, no, kabay nga ang Diyos magabindisyon sa inyo kadira man sa Mulukabok, no, pagidaik kita sa tanan, no, kabay nga ang Diyos magabindisyon kit sa inyo tanan kag nagapangamuyo man kita, no, sa bugos nga Gimara sa Binabista sa Horda, no, sa Nueva Valencia, Cebu, nagag San Lorenzo kag upod man dira sa Nabalas, no, kabay nga i-blessed kamo sa mga Diyos kag kinapangamuyoan nato, no, sa Brad Piping, ni Sharon, sa mga lideresta dira upod man kay Sister Susan nga kabay nga ayuhon gid sa mga nga Ginoo, no, kag upod man sa bilog nga Carles, no, sa Concepcion, no, pagidait man dira kanay Brad Tunis sa iya panimalay, Sister Nelby, Sister Isa, Sister Marilyn, o sa tanan-tada nga mga
nga mga kautura na Sister Maribeth na pun makayay Sister Susan ka kay Brother Boy no, ka na Sister Baby Girl ba no, kabay nga i-bless ka matanan kag upod man no, sa bilog nga istansya sa Sara Awoy Banate no, kay Sister Sol Sister Eva, Sister Ayet, si Ma'am Bibi kag Tita Esther, kabay nga bendisyonan kamo sa mga Ginoo. Punma sa bilog na Anilaw, sa Barotac Nuevo, Barotac Bio, kag nagapangamuyo man kita no sa panimalay ni Sister ni Tita Diti Padernal no sa kay Judith kay Junior no, kabay nga bendisyonan kamo sa mga Dios. Punma sa bilog nga Pututan kay Sister Ninita Parkon, Sister Bingbing, Sister Binbin, Sister Jubilee no, pagidait kita. Kag upod man no, sa dingli kay Nanay Judy kay Tay Tarok kabay nga ang Dios magabendisyon gid sa inyo bugos nga panimalay upod man sa Saraga kay Inday kay Tita sa Dumangas kay Manang Alma no kag upod man sa Bilos nga Liganes no upod man sa Kalibo Aklan Rua City no bless man ang sweet tapas no kabay i-bless kinada mga kautoran ta pud sa Kalinog Lambunaw Haniway no kanay nanaiste no kabay nga ang Dios magabendisyon sa imonay kag upod man no sa Kabatuan no kay Brother Nursing ginaklaim ta ganiya kompleto nga pag-ayo pud ma kay Sister Lida upod ma kay Sister Ems no kay Ma'am Florencia Origen no kay Sister Dadang no kay Manang Arlene Quadras sa iabugos ka panimalay ko sa mga lideres pagidait kida nang no kag nagapangamuyo man kita sa bugos nga Santa Barbara no kay Tatay Ruming Sister Imi kay Ma'am Bilin kay Tay Berting Sister Ging kay Tay Lorca upod sa mga yot nato dira sa prayer house pagidait gid no kag syempre subong Sabado naman nga adlaw no may prayer meeting kita dira sa balay no kag upod man sa kay Junjun kay Susan kay Manong Kaloy no pagidait gid no kag upod man kada sa tanan-tada nga mga kauturan no kanay Sister Marilyn Espinosa kay dira sa Gimaras pagidait gid sa Imosis kag upod man sa New Lucina sa panimalay Sister Perla Laguardia kag ni Brad Isidro Laguardia kabay nga ang Dios magabendisyon gid sa inyo bugos nga panimalay sa kauturan sa kay nablusan sa kabataan no kabay nga i-bless gid kamo ni Jesus upod man sa panimalay ni Sister Elna si Brad Chumar Sister Panning Sister Inday kanay Manong Willie Sister Ging Sister Jo no pagidait kida sa tanan no kay Brad Willie kay Sister Mimi no sa mga lideres ta kabay nga i-bless gid kamo sa mga Ginoo upod man sa bilog na Pabiya no kanay Sister Angelica no kanay Sister Alice no Sister Lucy Mr. Susan kay Manang Rimi Sister Fatima pagidait kita sa inyo tanan upod man sa bilog na Ungka kanay Brad Uni Sister Terry kay Sister Chinky pagidait gid kag bilog man nga Aliosa no dira sa Leo no sa panimalay ni Nanay Opilia kag sa tanan tada nga mga lideres no kabay nga ang Dios magabendisyon gid sa panimalay ni Sir Dis kay Nanay kag sa mga kabataan kag apuhan no pagidait kida nay no kag upod man sa bilog nga Alimudya no sa kanay Ma'am Brenda Sir Mary Ann sa mga angelitod family no pagidait kay Sir Janet Alto kay Manang Imelda kay Nay Taling upod man kay Sir Tita kay Sister Jose sa iabugos man nga panimalay kabay nga i-bless mo no sa mga nga Ginoo upod man no sa bugos man nga San Miguel no nagapangamuyo kita kay Lola Pasing no nga kabay nga ang Dios magahilway kag magaayo sa imo kag tagaan ka pa si Malawig pangakaboy ni Jesus kag subo makay Sister Heidi Brasas kag kay Brad Joel Brasas no ginapasalamatan gid naton sila sa ilaman nga kaayo no sa pagpatigayon nga mabasyahan na ang aton diri nga construction diri sa aton nga gym nga kinapaubra subong no kabay nga mahingagaw ina sa aton nga anniversary no sa April 25 26 no
Kag i-bless gid kamo ni Jesus. Upod mo kay Sister Annabel Abonador, kag kay Brad Ernesto Abonador, kabay nga i-bless gid kamo sa mga Ginoo. Upod man sa panimalay ni Sister sa kay Sister Minda, kag kay Sister Valerino, pagidaikit sa inyo pugos ka panimalay. Kag nagapangamuyo magkita no sa aton yung mga lideres no, kabay nga bendisyonan man kag ang bukos nga antike alin sa antike sa San Joaquin, sa Miag-aw, sa tagan nga taga Miag-aw pagidait kida sa inyo tanan sa gimbal no, sa igbaras no, tubungan no pagidait kida kag upod man sa tigbawan o tono. Kag nagapangamuyo kita sa panimalay ni Inday, ni Bawi kag ni Meya. Bless man si Pret, si Nelda, kag si Prinel, kag si Maraya. Kag ginapangamuyo aman naton si Kano, no? Ang iya kumplito nga pag-ayo. Bless man si Tadim, si Maymay, si Kan, kag si Sak, no? Kabay nga bendisyonan, gid kamo sa mga nga Diyos. At gadlaw nga tanan, no? Kag upod man si Rot, kag si Uyang. Upod man sa bilog nga Aribalo, no? Kay Merlinda, kag kay John, kay Arnold, kag kay Nimia, kay Esther, kay Rebecca, i-bless ka mo sa mahal nga Diyos, no? Kag upod ma kay Noel, kay Janet, no? Kag nagapangamuyo kita tira kay Manang Marta, no? Kay Manang Telma, mataga pa ka mo si Malawi ka kabuhi ni Jesus. Upod ma kay Sister Los Aguilar, kay Jad sa Aguilar, no? Nag-abot naman din sila sa Iloilo. Kabay nga bendisyonan ka mo, upod sinyo kamataan kag kapuhan. Upod ma kay Sister Los Abilia, kay Brad Calet Abilia, kabay nga i-bless ka mo sa mga Ginoo. Upod ma na Esther Nining, no? Pagkidaan kita sis, kanay Manang Lulit dira sa Quezon, na Esther Los Sister Rose Misara, upod siya kamataan kagapuhan, Sister Rose Guripatan and family, upod kay Brad Tutong Tolentino, no, kabay nga maging mainaswagon ang sinokad restaurant in the name of Jesus, no? Kag i-bless man, no? Ang kanay Laila, kay Ayan, kanay Sister Elena, kabay nga bless ay inyo kauturan, kag mga kahinablusan. Kag upod man, no, there is sa Hibawan, no? Nag-aka na Inday May kay Bungbong gali pagidait kida sa inyo pod mandira sa tagsa-tagsaman ka panimalay sang ni Mercy, no, pagidait kid sa inyo panimalay Mercy, no, abay bless kid ka mo ni Jesus, no, kag sa diriman sa aton sa Hibaw-an, no, ka ginapangamuyo gid naton ang aton nga mga construction diri nga kabay nga bendisyonan ni Jesus sa madali nga panahon, no, aton gid mahilob ang mga ulubrahon diri kag i-bless mo mga workers ta, especially ang aton nga school building, no, i-bless gid ang aton mga teacher, mga maestra kag maestro, mga estudyante, mga ginikana, no, nga nagaupod gid sa pagsubaybay masang aton mga estudyante diri, no. Kag ginapangamuyoan naton diri kanay Arnold, si Elba, si Steve, si Arnie, si Chore kag si Mary Chen, no, kabay i-bless kisla ni Jesus man. Kag upod man, no, sa aton mga kauturan, no, nga ang aton nga cooperative, ang aton nga foundation, no, kabay nga i-bless gid ina ni Jesus, no. Kag upod man sa kay Noemi, kay Ace, kay Manang Alice, no, kay Susan, kag padayon na papangamuyo ta sa panimalay ni Manang Ninet kag ni Manang Dimit, no, kabay nga bendisyonan sila sa mal Dios ang kayluway nga pag-ayo ilagid maangkon kay Manong Pilino, kay Manang Mariket, kay Manang Ma'am Cinda, Sir Bernie, kay Manang Juan, upod makanairilya sa aton nga mga marshal, mga warriors, sa tanan nga mga leaders, no? Kabay nga i-bless man ang kamalig subong nga nag-celebra sa ilang anniversary, no? Upod man sa Maria Cristina, ano, na-orte ng Malawi nga kabuhi, kay Sir Reggie Katiis, ang kompleto nga pag-ayo, kay Ma'am Naine, ang protection sa iya kabataan, kagkapuhan, upod man sa iya, no? Kag i-bless man, na Sister Hazel, si Pyong, kabay nga i-bless ko sila ni Jesus, si Nanay Ika, may dira sumbong sa ila, na Sister Panga, Sister Beth, no? Kag sa tanan nga mga kauturan nato, na Albert, no? I-bless kids ni Jesus. Upod man sa Bilogas City proper, Lapos Lapas, Barrio Obrero, no, kag nagapangamuyo kita sa panimalay ni Brad Bong Barido, no, i-bless kita ni Jesus, no. Upod man kay Tatay Eliseo Milias, sa kay Naydiling Milias, upod man, no, sa kay ni Sister
kanay chin-chin, chit-chi, kay Brad Danny, no, pagidait sa Boulevard Sternining, no, sana sa San Juan man, no, pagidait na Brad Lino, upod man sa Kalumpang, no, kay Auntie kay Tiyo, Carlito, kay Auntie Julia, kag nagapangamuyo kita sa panimalay ni Brad Alan Tang Langit, no, kabay nga ang Diyos magabindisyon git sa inyo, no, kag nagapangamuyo man kita dira sa Kalapara, no, nga kabay nga hilwayon git kag ayuhon sa mga Diyos, no, si tatay ni Brad RB, no, nga nagapangamuyo kita nga bindisyonan sa mahal nga Diyos, no, ayuhon git sa mahal nga Ginoo, no, kag pudman sa mga ayara dira sa Dayman ng Dilya Laguna, ni Sir Pas Prado, Dayman ng Hili, no, nga ni sila Mickey Bibi ki Pampam kay Jolene, ni Sir Pas, no, kay Tay Kadjo, no, ginaklaim gid naton ang pag-ayo ni Tatay Kadjo, no, kabay nga ang Dios magabindisyon gid sa imo subong tay, no, klima lang nga ang Dios magabindisyon mag-aayo gid sa imo subong gid in the name of Jesus, no, kagupod man dira sa prayer house, no, pagidait pada sa tanan, no, kanay anak sa kabataan kay sa Edward, no, kanay Fred kita na Batman pagidait man kag upod man sa tanan-tanan, no, sa Santo Niño Norte, Santo Niño Sur, no, sa kay Sister Los de la Cruz, makabay bless kag ka ni Jesus, no, kag sa tanan man nga nagaupod sa aton diri sa Facebook, no, Sister Marby, no, Valentin, no, si manog hapon, please pray for my total healing. Si Norisa Jen Inola is watching. Jenny Lisa Hope Masunaso Bermudez watching from Kuwait. Oh, may nagalantaw sa aton subong sa Kuwait, no. Kabay nga i-bless kag gidautod ko kay Kristo, no. I-bless ikaw ni Angel Agustin. Amen. Si Joanna Espirelia is watching. Si Ana Kamuguran, no? Kabay, bless. Good PM, please pray for my son about his case to be success. In Jesus' name, our Savior, our merciful. Amen. Si Lainisa Di Pedro is watching. Norma Gingos is watching, man. Si Maricar Mabuyo is watching. Si Heidi Unati ento mamaayong hapon. Si Slia kag satanan pagidait watching Hong Kong, oh, Sister Heidi da sa Hong Kong, pagidait kita sa inyo, sis, kabay nga i-bless gid kamo ni Jesus da, sa tanan naton nga mga kauturan nga naga upod sa aton, no, kabay nga ang Dios magabindisyon gid sa inyo, no. I-bless kid ka mo sa mahal nga Ginoo. Sa diin ka man nga lugar subong, sa diin ka man nga mga bayad sa kalibutan, ang Diyos kaupod naton. Biyagid ikaw pagbabayaan kung tuuhan naton ngayara gadya sa aton nuyo. In Jesus' name. Amen. No? Kag mga muyo gid kita nga ang Diyos kaupod naton. Ha? Kag ang pulong sang Diyos nagasiling, no? Pagkatapos ni Jesus nagwa kag nakita niya ang isa ka manugsukot sa buhis nga ginahingalan ng libi nga nagapungko sa suluktan sa buhis. Jesus nagsiling sa iya, sunod ka sa akon. Magtindog si libi, ginbayaan niya ang tanan kag nagsunod siya kay Jesus. Dayon si libi naghiwat sang dako nga sinalo-salo sa iya balay para kay Jesus kag upod nila sa pagkaon ang madamo nga manog sukot sang buhis. Sa iban pa nga mga tawo, ang mga Pariseo kag ang mga kaupod nila nga manunudlo sang kasuguan, nagreklamo sa mga gintutunan ni Jesus. Nga abala, nagakaon kamo kag nagainom upod sa mga manog sukot sang buhis kag makasasala. Nagsabat sa Jesus, hindi ang mga maayo nga nagakinahanglan sang manugbulong, kundi ang mga masakit
wala ako nagkari sa pagtawag sang matarong, kundi sang mga makasasala. Agud sila maginulsol ang pulong sang Diyos, no? Sugod sa ang pagtawag kay Libby, no? Pagkatapos ni Jesus nagwa, nakita niya ang isa ka mga manugsukot sang buhis kagiringalanan ini kay Libby kag nagapungko sa sa suluktan sang mga buhis. Si Jesus nagsilig siya, sunod ka sa akon. De? Sunod ka sa akon. Ikaw nga gintawag sang Diyos, no? Hindi naton pagpatigahon ang aton tagipusuon. Subong kay Libby, no? Nga gintawag sa sang Diyos. Nagimbayaan niya, no? Imbayaan niya ang iyang nga pangabuyan. Nagtindog siya, no? Dayon, no? Na nagupod sa kay Jesus. Sa pag-upod siya, naghiwat sa sangdako nga sinalo-salo sa iya balay para kay Jesus. Kag-upod nila ang pagkaon. Madamo nga managsukot sang buhis. Kag-iban pa nga mga tao nga mga paraseyo kag kaupod nila nga manunudlo sang kasuguan, no? Ang iba nagreklamo sa mga gintutunan ni Jesus, no? Nga abala nagakaon kamo kag nagainom upod sa mga manugsukot sang buhis kag na makasasala, no? No, grabe sa unay ko makasasala ka binilaya daw ginapalagyuhan ka sang tanan, no? Pero si Jesus ya, no? Bisan makasasala ka pa, no? Kadtuan niya ka, tawgon niya ka, no? Upod ka kay Jesus. No, kun ikaw wala pa nakapanawag kay Jesus, no? Ginaimbitar ikaw nga magaupod ikaw sa pagpanglakaton kay Ginoo Jesucristo sa pagserbisyo. Ibantala mo ang pulong sang Diyos sa bugos nga katawan, sa bugos nga kalibutan. Kay ang pulong sang Diyos gamhanan. Kung ano imo pangayoon, ihatag sang Diyos. Basta lang takos ikaw, no? Takos ikaw nga magatubang kay Jesus. Kay kung kinanglan gani, amo na gani nga, bisan makasasala ikaw, no? Kung tawgon ikaw sang Diyos, kung maginusol ikaw, no? Matuno niya ikaw, no? Kay ti nagka-ready si Jesus para sa mga makasasala gani git mo, no? Kay amo ni gani ang ging ka-ready kay nga ang tanan naton nga sala iya gindala, no? Iya na da gindala sa krus, oh. Ginamak mo tama kabugat damo-damo aton sala ginpas-an niya kag dira sa ginpamatbatan sa krus, no? Sa bukid sa Kalbaryo hasta nga napatay siya. Hasta nga sang ikatatlo kaadlaw ginbanhaw siya. Hasta nga sang nagpakita sa iya mga gintutunan nga hindi pa sila magpati nga nabanhaw si Jesus. Hasta sa pagkayad dito sa amay, no? Di ang ginbili niya di sa aton nga ipadayunon, ibantala, iproklamar ang pulong sang Diyos, no? Kag sila nga, usarunta ang ngalan niya, ang ngalan ni Jesus, kay ang ngalan sang Diyos, buhi kagamhanan. No? Amo na kung manawag kita kay Jesus, anuman aton problema, anuman aton nga balatian, hindi takid pagkalimtan si Jesus. Bisa nagatigamatayon ka, ang ngalan sang Diyos, hindi kagid magbuhi sa iya, upod kagid sa iya, no? Kag pangayoon mo gid kay Jesus nga updan niya gid ikaw hasta sa pagpiyong sang imo mga mata yara sa imo indi ya gid ikaw pagpabayaan, no? Kag subong siling-siling niya, wala ako nagkari sa pagtawag sang mga matarong kundi sa mga makasasala, agud sila maghinulsol. Amen. Di amo na, wala saya kuno nagkari para sa mga matarong kundi sa mga makasasala. Di, nagkariya si Jesus sa aton. Ako nga makasasala, nag-abot, ano, ang balaan ng Espiritu sang Diyos sa pagpanawag, sa pagpili sa aton tanan, no, nga maghinulsol kita sang aton nga mga sala. Subong, no, nagahilami, nagahilami,
ara na tano ga sulod kita sa aton nga Lenten season, no? Ti nagapanawag kita kay Jesus, nagahinulsod kita sa aton nga mga sala. Pamalandungan naman naton eh nga ang Diyos maging kaupod naton sa aton pagpangabuhi. No, bisan may ara na sa kagahon nga siling mo ginapukaw ka sa Diyos, no? Pero dara pagit nami communicate sa kay Jesus nga ang nyara lang sa imo bala nga siling mo da hindi ka katulog. Tawgon mo lang si Jesus, no? Anyang ang pag-istorya bala kay Jesus, no? Istoryahon mo siya, pangayo ka patawad, tapos tanan-tanan nga gusto mo isiling kay Jesus, istorya mo da sa iya. Kay nga ah, kung siling hindi ka katulog, dugay-dugay, gawrago ka na. Kay nga ah, ara si Jesus nang patulog sa imo. Kay kadamo sa mga kauturan, tadi nga hindi katulog mo, no? Pero tawgon mo nga lang ni Jesus, Santo Rosario ikaw, basa ka Biblia, worship ka, dugay-dugay, ka-communicate ka na kay Jesus, dugay-dugay, matulugan ka na. In Jesus' name. Amen, no? Di amo na sa, no? Nagapangamuyo kita subong sa aton yung mga kauturan nga yara sa gwa sa pungsod Pilipinas sa ilang mga panimalay nga gapamati kag nagalantaw subong no ginaklaim ginaton Lord Jesus nagapangamuyo gid kami nga patawaron mo gid ang tanan namon nga mga sala ang dagta ang sumpa ang mga malaot nga bala ng mga kasakit sang buot Lord bisan pa sa among mga katigulangan sa among mga minuno Lord ginapangayuan gid namon sila sing kapatawaran sang mga sala subong nga sa amon ang mga sala nga yara sa among tagipusuon sa amon nauna sa amon bugos nga lawas kalagang espiritu sa mga senses kag pakulti ginagapos naman ang tanan nga sala ang dagtang sumpa among laot nga sa ngalan ni Jesus ginamadawat good in the name of Jesus kag ginaangko namon ang kahiluwayan kag pag-ayo sa bugos nga lawas kalagang espiritu in Jesus name Lord nagapangamuyo gid kami no kay Sister Gina no ang kabay hilwayon kag ayon mo si Brother Edcom no komoda ginapangamuyo an taman nga ang Dios magabendisyon sa imo brother taga ang kapas sa Malawi nga kaboy ni Jesus no timalang nga magalawig ka pa sa kalibutan no hinulsol nga hinulsol lang kita sa aton nga mga sala panawag kita kay Jesus no kagambalota Lord magaserbisyo ako sa imo kay tagaan niya pakana sa Malawi pangakabuhi kabuhi no kun ikaw siling mo nang wala daw wala gakadulaan kana sa imo nga paglaom serbisyuhi ang Dios kay tagaan niya pakana sing kahigayunan nga makaserbisyo ka kag tagaan niya pakana sa Malawi nga kabuhi no upod man kay tatay kadyo no nagapangamuyo kay tatay sa imo nga ang Dios magabendisyon gid magahilway kag magaayo sa imo in the name of Jesus no kag ginapangamuyo ang taman si Manang Marta no si Manang Telma kabay nga ang Dios magabendisyon sa imo nang no si Jessica si Nico si Gerald si Manang Tony si Ma'am Timay si Agnes si Jimmy kag si Ariel no kabay nga tagaan niya pakamo sa Malawi nga kabuhi no upod man kay Manang Carmela no nga kapay nga si Juan bitsa sa balaan nga dugo ni Jesus kagtagaan pa sa malawig-lawig nga kabuhi upod man kay Ma'am Vicky kay Sir Francis no kay Ma'am Esther Patty Manang June no upod man kay Tita Marijo no upod man sa tanan-tanan nga katapos sa Bay Maria si Sister Rose de la Cruz Sister Rosie ni Albert mga kabataan sa Bay Maria kabay nga i-bless nga mga nga Ginoo no kag upod man si Ma'am Nora Santos si Brad Junior Sister Susan nagapangamuyo kita kay Sister Linda Quinto kabay na Porita Serpentor Sister Madeline Sister Marilyn Brad Sister Madeline Lord nagapangamuyo man kita sa iya kay Brad Nelson kay Sister Juliet no kabay nga ang Dios magabendisyon gid kay Manang Rose no kabay i-bless gid sila ni Jesus no kag nagapangamuyo man kita kay Manang Felipe Sanis, kay Manong Ricky Bobby, kay Michael, kay JJ, kay sa Baby Bless Man, sa panimalay ng Tadjaliat Alpid, si Cementerio Suruman, Sister Jocelyn, Sister Tim Minos, na Iporita Serpentor, kag sa panimalay ni Sister Big Big, kag ni Brother Badong, no, i-bless man sila, tagaam sa Singalawi, kakaboy ni Jesus, si Iban, kag si Gina, si Francis, kag si Tita, kabay, i-bless kag sila, no, si Ma'am Eden Ruby, kag si Ma'am Sulukasa, si Ma'am Batilo, si Nay Roberta, si Tita Loreng Acosta. Pod makay Tita Cecil, no? Kay Manong Bert Bagato, i-bless man. Kag nagapangamoy kita dra sa Sintra Market, kabay nga i-bless kid ang tanan nga
ng mga store, no? Supot mo sa supermarket, no? I-bless man ni Jesus, gid, no? Kag upod man si Sister Grace, Sister Anit, Sister Anita, si Naidinding, si Nailinda, Sister Nining Daruka, upod makay Tita Maria, si Resco K, no? Kabayip nga ang Diyos magabilisyon sa iya, magatag si Malawi, kakabuhi, kusog, kakabaskog, kabuhi, ng Malawi, no? I-bless man ang aton ng mga kautura, no? Nga ang 88 West Car, dealer of used car beside the same city, only managed by Gerald C. Galaraga. Silipod mo kay Sister Juanita in Tauman Family, TME Marketing sa Bansinya, mulo si Narciso Dihada, Kim 7 Construction and Supply, no? Kabay nga bendisyonan, gid, no? Si Brother Narciso, Sister Gina, bless ko sila ni Jesus. Silipod mo kay Sister Ninita Gasaw Kabatuan, Sister Alma Patriarca, kagupot man si Dokteri, si Katrina, kag Sister Helda Lu, no? Kabay nga ang Diyos magabinisyon sa ilang magulutod, Sister Josephine, Sister ang DPWS, no? Kani Sister Perla LaGuardia, Sister Cynthia, Sister Amy, Sister Elna, kabay nga ang Diyos magabinisyon git sa inyo, bugos nga panimalay, no? Kag nagapangamuyo man kita, good evening, Sister, please help me pray na tunawo ni Lord ang ginabatyag ko, kabay tagaan ako si ni Lord sa strength kag mayad nga tulog, in Jesus name, amen, no? Good evening, Sis Lia, kabay natunawo ni Lord, no, ang tagaan sa sang strength, no, mayad nga tulog, in Jesus name, amen. Please pray nga matunaw ang malignant tumor sa ulo ko, in Jesus name, amen. Lord Jesus, yari ako sa imo atubangan sa adlaw, nagapasalamat sa imo, Lord Jesus. Nagatuugid ako nga imo mabaton ko ang pag-ayo. Sang tanan ko nga sulat pa uli. In Jesus name, amen. No? Kag kinapangamuyoan nato, no, ang coronavirus, no, dira sa China, sa Hong Kong, sa Taiwan, sa Singapore, no, kabay nga tunawon ina sa balaan nga dugo na Jesus sa Nazaret, no, kag ang tanan nga mga Pilipino, mga Ilunggo, no, silyuhan sa dugo na Jesus sa Nazaret, especially, no, ang Diyos gugma, in Jesus name, amen, no. Lord, bless mo ako nga tunawon na ang akon sakit sa bato, sa kidney, Ginoo, patawara ako sa akon mga sala, kag silyuhan mo ako sa imo dugo, in Jesus. Lord, bless mo ang akong kabataan, ihatag mo sa amon ang maayong lawas, ilabi na gid ako, in Jesus name, for special intention kay Karen Lori, in Jesus name. Lord, bless mo si Shandy Matricular sa pagkuha sa board examination, ginububuan mo sa imo ng itnon na kaalam, in Jesus name, amen. God, please help me pray for my apo Kyle Mateo and skin allergy, no, for my mother purification, for good health, and my daughter Melody Jo. Please pray for my special intention of Karen Laurie Miral Kabaypa na makapasar siya sa board exam, civil service examination this month, March 2020, in Jesus name, no, kabay i-bless kagit ni Jesus. Malignant tumor ho sa ulo, tagaan po gid kusog kakabakod, malawig ka kaboy, in Jesus name, amen. Sis Lia, nagapangayo ako sa imo sa pangamuyo sa akong bata si Alvin Cabrera sa coronavirus, kay siya nagasakay sa barko, in Jesus name, amen. Prayer request para sa pamimalay na Bito Gregorios, kabay pa natagaan ako sa iya sang amon bilog na panimalay sa maayong lawas, in Jesus name. Salamat sa prayers. Family memorando, mahiluway na kami sa amon masakit. Bless man, no, Sister Jesusa. Salamat sa Ginoo sa pagpamati sang akon prayer, kag salamat man sa grasya. Sa grasya nga anyo. No. Ginoo, bless mo si Wilfredo Miado, in Jesus name. Gusto ko lang magpasalamat sa imo o Ginoo kag ginapamatian mo gid ako. Kabay pa nga mahal nga makaako kag mahal nga Dios, magas no na si Mike.
pray for the exam kabay nga mahal nga Dios amo ang pagbugay sang magahatag sang kaalam sang una-una na si Tiray Bilyana in Jesus name. Amen. No? Kag ang pulong sang Dios bulahan ang tao ngang iladala nun wala sing kasawayan nga nagalakat suno sa kasuguan sang Ginoo. Bulahan ang tao nga nagatuman man sang iya mga sugo nagapakita sa iya bugos nga kala tagi pusoon ang pulong sang Dios, no? Kag subong man, no? Ang tanatadi nga mga kautura, no? Nga nagapadala sang ilang okay, no? Ginapangamuyuan ginato na, no? Sige. Sa taga siya sis pray diri sa COVID nga duraon na ang virus diri. Sa COVID kili may virus man, no? Kabay Lord, no? Silyuhan gito muda sa dugo na Jesus sa Nazaret. In Jesus name. Kag subong man mga moy kita subong sa orasyo impirata. May namon nga makagagahom, ginabayaw namon sa imo ang among kasing-kasing sa pagpasalamat sa mga katingalahan nga imo gintuga nga bahin man kami sini. Sa imo paghatag sa amon sang amon mga kinanglanon sa pagpangabuhi kag sa imo kaalam nga nagagahom sa paglakat sa kalibutan sa tanan nga gintuga nimo. Ginakilala namon ang among kasalanan batok sa imo kag sa tanan nga ginbuhat nimo nga nagapalibot sa amon. Kami nga imo gintugyanan wala naging mahinalungon sa mga ginbuhat ni Moderi sa kalibutan. Wala na mo nahangpan sinubos ang himusugo ang tatapon ang kalibutan. Ang tanan nga imo gintuga sa palibot na mo nagaadto sa among kasalanan. Kagkaroon ginabatsyag na mo ang bungas ang ang pag-abuso kag pagpatumbaya. Ang pag-init sang kalibutan nag-abot na sa amon, mga bagyo, ulan, baha, malawi ka tag-ininit. Ang paglupok sang bulkan kagiban pa nga mga karalataan nga masumsun nga nag-abot, nga tumanggid ka baskog kag tama ka makahalalit. Nagadangop kami sa imo, may gugmaon namon nga amay kag nag-aampo nga patawaron mong amon mga kasalanan. Ginapangayo namon nga kami nga mga pinalangga namon sa kabuhi, kag ang mga ginapangabudlayan namon nga mga pagkabutang maluwas sa mga kalalataan, natural man o kung gintugas ang katawhan. Ginaampo naman sa imo nga bugayan kami tanan sa kasanag sa panguna-una. Agud nga maging mahinalungon kami sa mga gintuga nimo sa palibot namon kag maging mag-alwan kami sa mga tawo nga nagakinahanglan sa imo pulig. Ginapangayo naman ini sa ngalan ni Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Iloy naman sa Kandelaria, igampo mo kami. Iloy naman sa Kandelaria, igampo mo kami. Iloy naman sa Kandelaria, igampo mo kami. Señor San Jose, igampo mo kami. Señor San Jose, igampo mo kami. Señor San Jose, igampo mo kami. Señor Santo Niño de Arevalo, kaluuyan mo kami. Señor Santo Niño de Arevalo, kaluuyan mo kami. Señor Santo Niño de Arevalo, kaluuyan mo kami. Sa tanan-tanan nga mga angeles kag mga santo sa langit, nagapangamuyo gid kita nga ang Dios nga makagagaw magabindisyon sa aton sa adlaw ka sa gabi sa bugos nga kabuhi. Upod man no sa aton mahal nga Birhen Maria nga kabay nga likupan nga gisang blue mantle of protection ng aton nga servant si Brother Edwin nga tagahan si maayo ayo nga lahwas kusog kagabaskog kabuhi nga malawig. Upod man sa aton nga kaparian no si Father Kamatso, si Father Winnie, si Father Junik, si Father Paul, si Father, si Monsignor Hamuyot, no? Si Father Burong, sa tanan nga mga kaparian nga nagabulig sa ato, kag nagasapdag. Kabay nga ang Diyos mga pauswag sa ila, upod sa ato nga obispo, si Bishop Angel Damio Emeritus, Bishop Posilaso, kag Bishop Bakani. Kag kabay Lord, bendisyonan mo gid ang bugos nga Pilipinas, no? Si Liuhan sa imo balaan nga dugo. Kag gina-announce nato ng ato nga mass wedding, no? Sa sining anniversary nato no sa 2020 no Lord i-bless mo ang April 22 no nga aton nga mass wedding naton sa tanan nga gusto mag-join sa aton nga mass wedding no kinanglan subong pa lang prekurar na kamo sa inyo nga mga requirements no kinanglan na baptism nakabaton kamo sa baptismal na kumpirmahan kamo no tapos nakuha kamo sang sinumar kuha ka mo sa marriage license sa City Hall, kuha ka mo sa marriage bonds, no? Ang permit naton sa aton nga parokya, no?
para nga makatawag kita, no? Maopisa ng tawag, no? Agod nga ang aton nga kasal dito magyapon siguro kita, no? Sa Santa Barbs, no? Santa Barbara kay Monsignor Hamuyot, no? Di sa tanan nga, no? Sa tanan nga gusto magpakasal, pwede ka mong kapalapit diri sa studio sa paghinon-anon, no? Kabay nga ang Diyos magabindisyon sa inyo, kag magabindisyon sa aton nga palamuton nga anniversary. Ang akon nga programa, amo ang Emmanuel, na konsayoron ang Diyos. Kaupod nato, nako Sister Leia Muradaulo, nga nagabalikid sang himaya, kag dungog sa buhi nga Diyos, no? God bless, in Jesus' name. Sa ngala sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.